Mapusog ginbasura naman sa Makati Prosecutor's Office ang reklamo ng pasaka-batok kay Bacolod City Representative Alfredo Abelardo Benitez sa iyang asawa nga si Dominic Nicky Lopez Benitez tuoy sa biolasyon sang anti-VAUC law. Kakulang sa ebidensya ang gitumod sang piskalya nga rason sa pagbasura sang reklamo. Santo sa reklamo ang inpasaka sang Abril, ginaakusaran si Benitez sa paghatag sang severe mental and emotional distress. Bangod sa inapahayag extramarital affairs sini. Sa post ng kongresista sa iya social media account, ginpahayag sini nga luyag na niya nga matapos ang issue kag nagahingyo nga hatagan sang privacy ang iya pamilya ilabi na ang iya mga kabataan.